present. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. $100.5. 100.5. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamiya, oy. May aga sa tanan, labi na gid sa aton amay sang banwa, Honorable Mayor Dapper Licas. May aga Mayor and God bless this morning. Asubagman sa aton Eloy sang banwa, Honorable Vice Mayor Jeffrey Lasaleta Incoy. Sa tanan yung mga SB sang banwa sang hinubaan, mayong aga and God bless this morning. Sa tanan yung mga head of office, mayong aga and God bless this morning. Sa tanan niya mga doctors, nurse, midwives, mayong aga. Kagsamon man nga Mami Dalia, Midi Relado, the station manager of 100.5 FM, radio station Alagad of Hinobaan, Negros Occidental. Kagsubong man kay Sir Kevin Mateo, the program director of 100.5 FM, radio station Alagad of Hinobaan, Negros Occidental. And of course, subong man samon pastora and pastor sang Rock Church of Hinobaan, Reverend Pastora Loretta Pamela Dayondon Buntilaw, kay Pastor Freddy Buntilaw. Sa tanan niya mga membros ng Rock Church of Hinobaan, mayong aga and God bless this morning. Sa tanan niya nagapamati sa sininga station 100.5 FM Agap Alagad of Hinobaan, radio station Alagad of Hinobaan. Sa siningaga, nagapasalamat ako sa Ginoo, labi na gid sa mga manager kag director sa sininga station, kag subong man sa aton mayor. Isa ini kada kong oportunidad nga makapambit ako sang pulong sang Dios sa sininga station. Ang akon nga title sa siningaga, akon gin titulan sa programa Suga sang Kabuhi. So antes ako maghatag sang akon nga malipot nga pulong sang Dios sa siningaga, akon na nahatagan sang acronym ang akon nga title. Ang title sininga programa Suga sang Kabuhi. Programa P. Prayer o kon pangamuyo, R. Repentance o kon kapatawaran, O. Our or aton, G. God or Ginoo, R. Revelation or pahayag or ginapahayag, A. Action or himuon, M. Memorize or sa ulohon, A. Admonish. So when we see admonish, to tell something or isugid ang mga butang o mga bagay. Amo na siya ang acronym sang programa. P. Prayer, R. Repentance o Our, G. God, R. Revelation, A. Action, M. Memorize, A. Admonish. Programa Suga, the acronym sang Suga, S. Salvation, U. Understanding, G. Good, A. Always. Suga, A. S. Salvation or kaluwasan, U. Understanding or entendihon, G. God or maayo, A. Always, permi. Salvation, understanding, good, always. Sang programa Suga sang S. Sinner, E. All, and now G. Guided. Sang S. Sinner or
makasasala, A, all or tanan, now, and now or subong, A, J, guided or gihapon. Center, all now guided. Programa suga sang kabuhi, the acronym sang kabuhi. K, knowledge or kaalam, ihibalo. A, about or party. B, Bible or Biblia. U, utterance or uttered or ihambal. H, holy or balaan. I, insight or palananawon. Programa suga sang kabuhi. Amo na siya ang title sang akon pagkadalon sa sininga programa. Amo siyang title sang akon nga programa. So sa siningaga, bago ko ihatag ang akon nga text, so let us pray. Our Heavenly Father, Lord, thank you so much sa mga oportunidad, Ginoo, nga ginhatag mo sa akon. Kag sang kaayo, Ginoo, sa mga leaders ng station, labi na gid sa amon mayor, kami Midi, kay Sir Kevin, Lord God. Lord, bendisyonan mo kami tanan Ginoo sa sining aga, Lord God. Taran nga nagapamati, Lord God, ikaw magpakamayo, ikaw mag-supply, Ginoo, sang good health, Ginoo, protection, provision, guidance, Lord God. Tagay man, Lord, sang kalamang amon mayor, Lord God, vice mayor sa paghandle, Ginoo, whatever problems, Ginoo, sa sininga banwang hinubaan. Lord, mag-bless, Ginoo, sang tagsa-tagsa, Ginoo, sa nagapamati sa sining hapon, sining aga. Lord God, tagay man ako sang kaalam, Lord, kung sa diin, Lord, maintindihan nila, Ginoo, ang malipot, Ginoo, ni mo nga polong, Ginoo, nga akon paambit sa ila, Ginoo, sa sining nga station, pagi sa kahinan. Thank you so much, Lord God. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. So, ang pulong nga akon paambit sa inyo, akon ginkuha sa 2 Timoteo 3:16. Siling pa sang 2 Timoteo 3:16 and English version, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction, and righteousness. And Ilonggo version, kayang bugos nga kasulatan ginbugna sang Dios kag mapuslanon sa pagtudlo sang kamatuoran kag sa pagsabdong sang sala, sa pagtadlong sang mga sayop kag sa pagtudlo sang matarong nga pangabuhi. So, ang aton tema subong ang polong sang Dios. Tungod kay December na, lapit na lang ang December, no? Ber na ta subong September, no? Tikon December, no, may mga tao nga nagahandom sing kabaguhan sang ila kabuhi. Damo kita ya mga nga tawag nga New Year resolution, no? Amon kada December may ara gid kita New Year resolution. Pero nagsala sila. Sang ila mga desisyon wala sila nagbago. Nga kinahanglan kita magtuon sang Biblia, no? Biblia, the Bible. So ang basic ang Bible, no, isa man na siya nga basic sang aton nga pagpangabuhi nga dapat naton tun-an. Kaya ang acronym sang Biblia, B, basic, I, instruction, B, before, L, living, E, earth. The basic instruction before living earth. No? Ang kahalagahan ng Biblia ay hindi lang sa pagbabasa makikita, kundi sa pagsasagawa sa binabasa. Ang Biblia ang tamang gabay sa wastong pamumuhay, pero wala itong saysay kung hindi isa sa buhay. Nga kinahanglan kita magtuon sa Biblia. Tungod kay amoy ni ang polong sang Dios para sa tao. Kay ang hambal sang Salmo 19 versikulo 7, ang kasugoan sang Dios himpit, naghatag ini sang bag-o nga kusog, ang mga sugo sang Ginoo masaligan, kag naghatag ini sing kaalam sa mga nakulangan sini. The law of the Lord is perfect, converting the soul.
The testimony of the Lord sure, making wise the simple. So ang the word of God gali ang nagahatag sa aton sang kusog, no. Kag dira kita na basaligan, nagahatag ini sang kaalam sang nakulangan sini. So mutsing ganon kung ang tao gali nga may pulong sang Dios, mayara sa kaalam, mayara sa kusog to facing whatever problems that arises in he or her life. May ara kita kusog sa pag-atubang kung ano man yung mga problema nga nagaabot sa aton. Kaya naghatag ang pulong sang Dios sang kaalam kag kusog. No? Ang pulong sang Dios amo ang kasuguan kag himpit. So masiling kita nga himpit na buo. Ang pulong sang Dios na himpit sa iban nga translation na buo. Meaning, ang pulong sang Dios na buo paagi sa yabalaan nga espiritu. Kag paagi sa mga tao nga nagasulat sini. Dapat kita magbasa sang pulong sang Dios adlaw kagabi. Kay para aton mangkunan ang kabaguhan sang aton kabuhi. So kung magsiling kita nga kabaguhan, nabalang hindi mo mangkunan ang kalinong kay tungod problema diri, problema didto, wala diri, wala didto. So you have no strength to fight because there is no guide, no? Wala sang guide sa imo. So dapat may ara gid taya Dios. Hindi kita kabalo maghimo sang malain nga mga bagay. Labis na karon halimbawa sa inom ka kag mga busar ka, no? Nagapangawat ka dira nga hindi man imo. May ara ka gid kabaguhan kung may pulong ka sang Dios. Kaya ang pulong sang Dios nagahatag sa tao sang guidance, protection, no? Good health, siyang pulong sang Dios. Mangkuna nato ng kalam nga halin sa pulong sang Dios, no? Kay siling padra sa Josue 1:8, tuniini sa adlaw kagabi kag tumana ang tanan nga nasulat sini nga kasuguan. Dayon magmainuswagon kag madinalagon. Tungod kay ang pulong sang Dios buhi kag aktibo kay hambal pa sang pulong sang Dios sa Hebreo 4:12. Ang pulong sang Dios buhi kag gamhanan kag mas matalumpas ang espada nga duwasing sulab, nagadulot ini tubtob sa ginutlan sang kalag kag espiritu kag ginakitaan sang mga lutalutahan, ini nagatungkad sang pangunahuna kag mga handom sang tagipusoon sang mga tawo, no? The word of God, grabe makahatag ija gamhana, no? Makahatag gahom sa tawo. Kaya gadulot ini sa utlan sang kalag kag espiritu, no? Ano kono yan hambal sa in English version? Hebrews 4:12. For the word of God is living and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even the division of soul and spirit, and joints and marrow, and is a discerner of thought and intents of heart. So, nakagamhanan sang pulong sang Diyos. Nagadulot sa imo lutolatuhan, sa utlan sang imo kalag kag espiritu. Tungod gid kay ang pulong sang Dios garantiya nga nagapanghikot sa mga tao nga nagatuo. No? Isiling pa sang 1 Tesalonica 2:13, ang pulong sang Dios nga ginapamatian ninyo ni kag ginabaton ini subong pulong sang Dios kundi hindi pulong sang tao. Nga nagapamatuod nga amugid ang pulong sang Dios nga nagapanghikot sa inyo nga tagipusoon sa nagatuo. So, ambot sing ganon, ang pulong sang Dios kung nagatuo ka, naghatag niya sa imo sang proteksyon, guidance, naghatag sa imo sang kabakod sa imo papangabuhi. No? Kaya ang pulong sang Dios garantiya sa aton papangabuhi. Ang pulong sang Dios naghatag sabor o flavor sa aton pagpangabuhi. Hindi lang ta masiling nga kay may ara iban nga pulong naman sang Dios, no? Ang pulong sang Dios balaan. Kay siling pagani isang
Sang Hebrews 13 verse 8, Jesus Christ is the same today, yesterday, and forever. Madula man ta sa kalibutan, ang Diyos ay nagadula. The same today, yesterday, and forever. And how long? How long lang ang status ni nga kalibutan? Pinakataas, 80, 70, 60. So why? Why you are not believe the word of God? No? Kadamos ang tao nga nagapati, pero may ara kaya tao nga wala nagapati. Sang polong sang Diyos. Kaya hindi ko na makatag sa ilang nga pagkaon. Pero wala sila kamalo nga ang ilang na-enjoy. Inata na naghalin sa Ginoo. No? Kaya siling pa sang 2 Corinto 5, versikulo 17, ang bisan sino na hiusa kay Kristo bago na. Bago na siya nga tinuga. Ang daan wala na, ang tanan bago na. No? So, si kanon, kung ikaw yan hiusa sa Diyos, nagapati ka nga may Diyos, nagatuo ka nga may Diyos, kag napatihan mo, lain ka na. So, si kanon, nga nagabago ka na. Bago na ka manghambal, bago na ka mag-care sa imo nga mga pasyente, may compassion ka na, may pagkaluoy ka na sa imo mga pasyente, no? May concern ka na, may palulos ka na, amo na siya nga tawag nga bago na. No, kay kadalasan sa mga tao kung grabe ang kasako kag mag-abot ang problema, galain na ang ila panghambal, galain na ang ila nga panghulag, hindi sila makakontrol. Bro, if you have the word of God, you can hold your anger, your temper, no? Amo na siya nga kinahanglan gid nga may ara gid kita pulong sa Dios. Kay kun ara ang pulong sa Dios sa katao, makita mo gid diwi siya manghambal, diwi siya mag-care sa iya si katao. Makita mo gid siya panghulag. Sandiin mo ibutang ang isa ka tawo kung may pulong sa Dios, may word of God. Nang nasilingdan nila nga bisan ihaboy ka sa lunang makita gid nga perlas ka. Iba ka sa lahat. Marunong kang maghandle kung sino man siya nga mga tao. Kung ano man ang iya ugali sa sininga kalibutan. You know how to handle. Makapakita ka lang sa imo kaluoy sa iya bisan ano pa. Kung naluoy ka, hindi lang kay naluoy-luoy ka lang, naluoy ka gid sa iya kung may pulong ka sa Dios. Kay kita imahin sang Ginoo, ambot silingon gin-adapt mo man ang ugali sang Ginoo nga maloloy-on, no? Kaya nang siling diri, ang bisan sino nga nahiusa kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga. Ang daan wala na, ang tanan bag-o na sa iya. Ang text nga aton ginbasa naghambal gid nga ang pulong sang Dios. Ang pulong sang Dios mapuslanon sa pagtudlo sang kamatuoran. Ang pulong sang Dios nagatudlo sang wala nagatudlo sang kabutigan kundi sa kamatuoran. Ang iyang natudlo. Nagalakat kita sa matarong hindi sa kabutigan. Ang pulong sang Dios nagasabdong sang sala, natudloan kita sang Dios nga hindi magpakasala kag maghimo sang sala, no? Kay siya ginharian, hindi ka makasulod kung ikaw makasasala. So pagkatapos na kita ginbag-o sang Dios, dapat hindi ta makita, hindi na ta magbalik sa tundaan nga ugali. Yan ang nasling nila mga wata, magsugal ta, himuan ta siya sang malain, ripunta siya, sumbagon ta siya, bantayan ta siya. Hindi ta na paghimuon, no? Gusto sang Dios nga matadlong ang aton kabuhi. Hindi lang kay subong, kundi samtang nagakabuhi kita, amo gina ang gusto sang Dios sa aton kabuhi. Bilang isa kita katinuga nga nakaangkon sang pulong sang Dios, makita sa aton ugali, no? Kaya ang pulong sang Dios nagatudlo sang maayo. Ang kabaguhan sang imo kabuhi hindi nimo makuha sa imo silingan, sa imo abyan, sa imo pamilya o kon kay bisan sino. Pero maangkulan mo lang sa pulong sang Dios sa pagbasa adlaw kagabi sang iya pulong. Dira mo mangkunan ang tugtuod nga kaluwasan. Should not perish but would have everlasting life, everlasting life. God loves us, so He gave us gave us strength, E-S-U-S. God Okay, let us let us pray for closing prayer. O God, Lord, at Diyos naman niya gamhanan tagiyas sang tanan. Lord, hindi sinitong malipot mga polong o God.
Bendisyon ni Lord ang banwas ng inubaan, Ginoo. We pray, Ginoo, nga ang amon Mayor, Lord. Ikaw mag-bless, magatag guidance, Lord. Wisdom, knowledge, Lord God, how to handle, Ginoo, sa mga problema sa ning banwang hinubaan, Lord God. Ikaw magaprotekta siya, Ginoo. Lord, nagapangamuyo kami, Ginoo, nga sa sininga banwa, Ginoo, iluntad, Lord God, ang unity, gugma, Ginoo, sa tagsa nga mga katawan, Ginoo. The concern, Lord God. Lord, wala gid kami, Lord, sang mahimo kung wala ka sa amon kabuhigan. Gani, Ginoo, we pray, Ginoo, ikaw magabendisyon sa ni Ginoo. Kubiran mo kami, Ginoo, padayon, Ginoo, sa ginatawag nga COVID-19, Lord God. I-bless ang katawan, Ginoo. Kubiran mo man, Lord, kami, Lord, mga safety kami, Ginoo, sa bagyo, Lord God. Lord, nakabalo kami, Ginoo, nga you are the God of all gods. You are created the heaven and earth, Lord God. Tanan namon, Lord, nga mga problema, Lord God, ginahanay namon dra sa imo. And we pray, Lord, sa nga amon ginahandom, Ginoo. And we back all the glory, praises, adoration, thanks given to the holy, powerful name of Jesus Christ, our Lord God and Savior. Amen. World, he gave his only Son, that whosoever Madami niya salamat no, sa kay Mamidi, kay Mayor Isbida, kay Mayor Daf, kay Sir Kevin. So, medyo malapit lang nga. This is the first time to resume again our programa Sugasang Kaboy. Thank you so much and God bless us all. gave his only Son, that whosoever would believe in him should not perish but would have everlasting life. Everlasting life. God loves us, so He gave us J-E-S-U-S. God loves us, so He gave us everlasting life. For God so loved the world, He gave His only Son. Playing more music than the others. This is